May 33 weeks old nga baby nga ginmunag sang iya nga iloy nga 1.8 kilograms lang ang kabugaton. 31 na siya kaadlaw nga yara sa respirator. Hindi siya makuha diri bangod sang iya nga kahimtangan. Istorya sa Pediatric Interventional Cardiology sa Riverside Medical Center nga si Dr. Judah Guzar. Ang baby ang may patent ductus arteriosus o kun PDA. Isa ini kasahay sa problema sa korason kung sa diin ang blood vessels sa lapsag wala nagsira. So ang ugat nga na siya do nagsugpo na siya sang aton nga ugat sa guwa sang lawas kag ugat sa baga, so nagtaytay na da siya sa ila. Ginagamit na siya usually sang ara pa siya sa sulod sang tiyan ni mami niya. Ganing pagkatapos bata dapat within 24 hours ma-close na siya tani. Ugat nga mag-close, ganing ti wala siya nag-close. So what happens is ang iya nga dugo tani nga magwa na sa lawas nagsulod balik sa lungs. So ang bata nagahapo. Sa siningasahay isang kondisyon, ang isa kalapsag ang masami ginahapo. Wala nagasaka ang kabugaton, permi nagapamalhas. Sa mga dalago nga mga kabataan, permi ginaubukag may pneumonia. Kag mabatian ng unusual nga sound sa heart nga daw may nagamurmur kag masami. May amo sini nga kondisyon ang mga pasyente nga may Down syndrome. Na kung gahapo, kag more dugo nagakadto sa lungs, mas prone ang bata to infection bagid. So ang kinahanglan naton ubrahon is kinahanglan naton barahan na siyang ekstrang ugat. Ang naton nga ginatawag nga PDA. Gani ginlantaw ang kahimtangan sa lapsag pinagi sa ultrasound sa heart kag 2D echo para may baluan kung ano ang size sang iya nga tubo. Kinahanglan siya ipaidalom sa isa ka heart procedure pero hindi pagbuksan ang iya nga dughan. Dok, open surgery is pwede siya option sa ako nakagamay nga bata? Pwede for other countries nga amo ni, but our experience for this sa subong medyo budlay siya siguro kasi ang aton nga bata is only at 31 days old 1.8 kilos lang siya. So less than 2 kilos, mas gamay pa siya sa 2 liters nga litros ang soft drinks, no. May gamay lang nga tubo nga ipaagi sa iyang hita para makasaka sa heart ang catheter. Kag ini ang sarang lang mahimo diri sa may catheterization laboratory sa Riverside Medical Center. Nga hindi mo na kinanglan magkadto pa sa Manila para i-obrahon ang ina nga procedure. Kapin pa sa case sang bata nga hindi siya makakasa respirator. So mas mayo nga may gami ari nga tadi facility nga pwede makaobra sang mga amo nga procedures. Pero aside from this one, may mga kabataan na gina-cater si Kath Lab. Oo, may ara na. So damo naman tayo na obra si Dr. Gusar, damo na yung naobra nga mga PDA nga closure device nga pasyente. Halin sang 2023 nga nagsugod kami. Si Dr. Guzar ang ginassist sang iyang mentor nga si Dr. Du Nguyen Tin, head sang Interventional Cardiology Unit sang Children's Hospital 1 sa Ho Chi Minh City sa Vietnam. Ginupdan man sila ni Dr. Myla Alfeche, isa ka Pediatric Interventional Cardiology sa Iloilo. Si Dr. Mary Grace Mangante naman nga amo ang naghatag sang Thoracovascular Anesthesia Care, kag si Dr. Socorro Caliti Santos naman ang neonatologist. Ang Riverside Medical Center pa lang ang makaperform sa sining nga procedure diri sa Negros Island region. Ini nga procedure, first time na ginobra diri? Yes. For that nga less than 2 kilograms. First time na siya na ubra. Kaya actually first time here in Negros. Pero kung isipon naton, this is the third case nga ginobra pa lang nationwide in the Philippines. Because the first 2 cases was done in Philippine General Hospital. And one of my mentors, Dr. Direto Sario, siya to yung first operator, kumbaga ako ang second operator nga nakagamit sang amo nga klase nga device nga for less than 2 kilograms. Kaya gamay-gamay na siya mo. Mas gamay pa na siya gani sa tudlo. Si Dr. Guzar ang ikaduha pa lang nga doktor nga nakagamit sang Amplatzer Piccolo device nga among gingamit sa procedure, kag ini ang ikatatlo pa lang nga tion nga na-perform ini sa Pilipinas. Ang ini nga device permanent na himo sa nickel titanium alloy, gani wala nagakatuktukan, hindi ma-detect sa airport, kag wala nagamagnet sa MRI.
Once ara na nata siya, kag ti wala tiya problema bino, wala ara nag-stick ang device da, it would just take mga 6 months to 1 year na maunda na siya sang aton mismo nga unod. No, so hindi na siya kailangan pagkakson. So amo nang kanamion sinada. Hindi siya maapektuhan sa tuktok. No, kaya ang aton nga device sinada, it's made of nickel titanium alloy. So kung mga balka alloy, wala na yung gatuktok. Kung alloy, wala man na siya magnet sa ginatawag natin nga MRI, balang magnetic resonance imaging. Kag sa ulihik, maski maglabay ikaw sa airport, hindi na siya mag-alarm. Kaya basic, karon wala nang wifi patay ka po balik-balik ma-alarm. So wala. So it would take 6 months to 1 year, then ara na siya forever. Subong okay na ang lapsag. Nagtambok na, kag nagbugat na. Another first naman para sa isla sang Negros, kag nanging posible bangod sa state-of-the-art facilities sa Riverside Medical Center kag competitive healthcare workers sang ospital.